Nagalalain ang direktor sang marching band sang Aeroscience and Technology University o ISAT-U matapos malakip ang band room sa mga nahalitan sang nagluntad nga sunog kaina sang aga. Sa interview sang Bombo Radyo kay Jerry Alcaliaga, iya ginpahayag nga halos hindi ini makapati o kung hindi ini makapati nga sa isa lang kapisok madula ang ilatanan nga ginpundar kag ginpangabudlayan. Ginbalikan pa sini ang mga handumanan sa among hulot kaupod anay ang mga estudyante sa bulutuan nga nangin kabahin man sang marching band. Sa pagbanta sini naglabot sa masobra 1 milyon ka pesos ang balor sa mga instrumento nga nahalitan bangod sa sunog. Nagapanawagan ini karon sa mga alumni sang marching band nga ulikdan man ang eskwelahan kag magbulig kasunod sang natabo nga fire incident kaina sang aga. Daw ginalasa ko sa langit or nagsalop ako sa lupa, hindi ko mabatyagan nga nag-ready ko balo nakalabot na ko di. Tungod bla sang kinabudlayan ko sang effort ko sang foundation ko nga infundar ko nga advocacy, legacy, madula na lang ang mga instrument ko. Ginapanawagan ko lang sa akong mga alumni, band alumni, no? Di mga professional sila subong. Usually sa may fire, may banda ko da, nga naka-establish man sa kuan. Subong ka panuktok sa inyo nga mga sa inyo nga kabubuton nga lantawan nyo man di aton nga sitwasyon sa diri ka mo nag-grow sa aton nga gamay lang nga bandroom. Nabatian ang pahayag ni band director sa ISAT-U nga si Jerry Alcaliaga.